Ginbawi sang anay soldado kag anay security aid ni Zaldico nga si Orly Guteza ang una sini nga pahayag nga nagdulong ini sang minaleta nga kwarta kay anay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sa bago sini nga affidavit, ginpahayag ni Guteza nga sanday Senator Rodante Marcoleta kag anay kongresista nga si Mike Defensor ang nagpilit sa iya nga maghimo sang akusasyon batok sa former House Speaker. May kabaylo man ini na sa iya kun sa diin ginpangakuan siya sang kwarta kag scholarship para sa iya mga kabataan. Suno kay Guteza, gindala siya sa isa ka Japanese restaurant malapit sa Senado kun sa diin nakahanda na ang draft sang affidavit. Pahayag pa niya nga ginkayon ni Marcoleta ang dokumento nga nakatagalog na ini nga ginapahayag ginhimo sang isa ka nakapangalan nga marka nga ginapatihan umagad ni Defensor. Gin-insister man ni Guteza nga antes sang iya hearing sa Senate Blue Ribbon Committee sang Setyembre 2025, ginhambalan siya ni Marcoleta nga hindi magtalang sunod sang affidavit. Dugang pa ni Guteza sang nag-adlib ini sa iya testimonya, ginakastigo ini. Ulihin na sini na realisar nga gingamit lamang siya. Suna pa sa iya, nagpangako si Defensor sang kwarta kag scholarship para sa iya mga kabataan. Rason nga nagpasagot ini nga himuon ang ginapahimo sa iya. Sa subong, wala pa nakahatag sang ila sabat sanday Marcoleta kag Defensor. Suna naman sa ombudsman nga ginahulat pa sini ang bag-o nga affidavit ni Guteza antes magpagwa sang ila pahayag. Naibaluan nga si Guteza isa man sa pila ka anay security aid ni Zaldico nga nagbawi sang ila mga testimonya nga nagdalahig kay Romualdez kag iban pa nga mga personalidad sa ginaaligar nga anomalya sa mga proyekto sa flood control.